Sa number 2, Bacolod Mayor Albi Benitez nagmando sa Baciwa Prime Water nga padasigon ang pag-rehabilitate sa mga daan kag guba nga pipelines agud to mapahagan-hagan ang problema angot sa kakulang kag mahigko nga water supply. Natalana nga magasapuliwat si Mayor Benitez sa mga opisyal sa Baciwa Prime Water angot sa pagpangita sang water source agud to nga masulpar ang kakulang nga supply sang tubig kag ang color iced tea nga water supply nga ginareklamo man sa mga konsumidor. Kabahin ini sa 133 ka mga reklamo nga nabaton sang alkalde pinaagi sa online isugid mo kay Mayor. Citizen Water Watch. Ginmando sang alkalde sa tagdumalahan sang water utility firm nga padasigon ang pag-rehabilitate sa mga daan kag guba nga pipeline nga amuman ang kabangdanan sa mahigko nga water supply kag sang pagsaka sang revenue loss. Suno kay Benitez, may 746 kilometer nga mga daan na nga pipeline ang Baciwa Prime Water kag kapin 4.5 kilometers pa lang ang napang-ilisan. Ang Baciwa Prime Water ang nagaplano man nga magabakal sa duga nga generator sets para sa 66 ka mga water substation agud nga mangintayo yun ang supply sang tubig kag hindi man maapektuhan ang kalidad sang tubig kada mag-brown out. And kung di ko magsala ang non-water revenue nila ta mga taas. So we gusto ko i-accelerate nila ang pag-rehabilitate sa mga old Baciwa pipes para hindi na tama ang iced tea na tubig, no, hopefully maging kape na lang o ano para amat-amat mandula. But one of the reasons for that is because of the old pipes. So then please expedite. Then